panghatag ang gobyerno galing sa bilog ng Pilipinas daw sobra lang guro mga pinatuman. 600,000? So, ano mga muna sa 600,000, 600,000. no? Kabay pa nga nga mga membros ng TODA diri sa Bacolod maka-avail man sina, ano? Yes. Kung damo na sila nga, ang TODA mo na mo Tricycle Owners and Drivers Association, kung damo na sila, Ano, todas? TODAS na sila. Oo. Hindi la? OMG. Una. Muna. Morning dira sa kaaton nga mga nagapangapi, sa mga kapihan, sa mga nagapanindahan, sa aton nga mga merkado, kag sa mga naga-vendors of course, mga aga dira sa inyo. Yes, good morning. Dira kay Milili Oligo, mga aga sa Guanes Cafe, Cone Laparan, dami nyo lang pamilya Laparan, Labaniego, Turbela, kag Espresya. Sa DSB, Che Zamora, kag Ma'am Vanessa Mayo and Miss Jinky May Dilagdon. Good morning dira sa inyo kay Dr. Matt Mayo man sa Minnesota. Maayong aga. Yes, good morning. Dennis Richard Tibor Roma, month of ARB Fans Club. Kay do anniversary. Ano Mga rin July naman, eh. naman? July, hindi na do, July na eh. Aha. Oo. Ang Yeah. Energy Fans Club. Huwag mo na gin mangkutab lang sekretary. Sino sekretary ako? Ang buta ka do si Dennis, mo na natanan. Wala naka-elect, no? Next time, guro na ma-elect na lang sila, guro, no? Para may mayo nga, ano. Daw, Dennis, natanan siya, president siya, vice president siya, secretary siya, tanan-tanan. Gabi nga hapa ni Dennis, no? Kumusta na to ang kuha niya? Wala pa gyapon, no? Ang tarpaulin, may pa na? Away na to, ya. Wala to chance ng tarpaulin niya. I-ano tanan to, itugian tanan to sa mahal nga makaako. Sa mga nag-monitor man dira sa via Facebook, please like, share and follow lang kita sa aton nga FB Live, no? Like, share and follow. Sa mga sige, standby na kita sa aton nga mga balita lokal. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility. Mga Kaumbayan numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:07. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Patay naman ang isa kaanay barangay Kagawad matapos ginlutang sa illegal riding in tandem sa Corner Pescadera, Candelaria, Barangay Poblasyon, Banwa sa San Enrique, las 5:50 ang takna sang aga Huwebes, Hunyo 30. Sunod kay Major Bonifacio Aral, ang hepe ng San Enrique Police Station, ang napatay ginkilala kay Alejandro Azcarate, 57 anyos, kag residente sa Purok 5, Barangay Nayon sa mga Banwa. Sa investigasyon sa kapulisan, posible may personal nga transaksyon ang biktima kag ang duha ka suspetsado nga gikan sa dungkaan sa nagabaligya sang isda sa mga Banwa kag nahibalo pa ang posible rason sang pagpangluthang. Dugang pa ni Aral, wala man nakapa-record si Azcarate nga may pagpamahog sa iya kabuhi. Palayag ni Aral, may 3 kaigo sa ulo si Azcarate nga ginturaan sa iya kamatayon. Na-recover naman sa isena sang krimen ang 3 kabasiyo sang kalibre 45 nga armas lutang. Sa karon parang pang investigasyon sa kapulisan sa rason kag motibo sa nagluntad nga krimen. Siguro sir, basi na-meet kaming duha ka suspect. So, diri sila sir nag-meet sa barangay poblasyon nga rin nga yung address is barangay na yun. So, may personal sila siguro sa mga transaksyon kapag meet nila diri sa barangay poblasyon dito sa Sir Gintiro. Ang kabahin sa pahayag ni Major Bonifacio Aral sa San Enrique Police Station.
Ginkompirma ni Kagawad Emilio Tangob sang Barangay Poblasyon Banwa sang San Enrique nga natabo ang pagpatay kay Alejandro Azcarate malapit sa iyang ugsaran. Suro kay Tangob 5 pasado sang hapon o kung pasado sang agaw Huwebes, nakabati ini sang 3 ka inasod-asod nga lupok sang armas kag sang pagwa sini. Nakita sini si Azcarate nga nagahamyang nasa dalan kag may malubha nga pila sa liog kag ulo. Ginpahayag man ni Tangob nga madugay na nga kilala si Azcarate nga nagapangalagad bilang barangay opisyal sa duha ka termino kag wala na nagpapili sa katatlo nga termino bago nagtutok na lamang ini sa iya trabaho bilang isa ka panting. Patay man ng isa ka lalaki matapos nga magkuryente dira sa Ilagan Street, Barangay 6, siyudad sa San Carlos, sang kahapon sang hapon Hunyo 30. Ginkilala naman ang biktima nga si Crisanto Caballero, 45 anyos, residente man sa nasambit nga lugar. Sunod kay Chief Inspector Rufino Taniedo sa Bureau of Fire Protection sa siyudad sang San Carlos City, nagatrabaho ang biktima sa isa ka balay kag wala sini matalupangdan nga may open wire sa ginakayo nga balay. Nadagdag ang biktima nga ginabanta mga 5 ka metro katason halin sa atop sa balay. Ginpahag ni Taniedo, gintinguan sa BFP nga masalbar ang biktima pagi sa chest compression kag endorso sa local DRRMO. Dunga pa ni Taniedo, gindala ang biktima sa ospital apang gindeklarar sa attending physician nga dead on arrival. Sa iban nga balita lokal, nagalaom ang labor group sa probinsya sang Negros Occidental nga ma-convert ni President Ferdinand Marcos Jr. pakadto sa realidad ang mga naging kaundan sa iya inaugural address. Sa Interviews Action Reports afternoon edition, ginpahayag ni Winnie Sancho, ang Secretary General sang General Alliance of Workers Association, na kon gawa maayo ang speechwriter ni Marcos bangod na plastar sang gusto ang iya inaugural address kag kalabanan diri ang mga rhetoric statement. Naglaom si Sancho nga sa idalom sang Marcos administration makalampuwa sa kapigaduhon ang mga mumugon kag masolusyonan ang unemployment. Para kay Sancho, dapat maaktuhan ni Marcos ang economic package para mapaganhagan ang pag-anto sa mga pumuluyo labi na nga padayon ang pagsakas ang presyo sang gatong. Ginsugata naman sang rally protesta gikan sa mga progresibo nga grupo sa idalom sang Bayan Negros ang pagpanumpa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kahapon nga adlaw Huwebes. Sunod kay KMU spokesperson Noli Rosales, nag-isa kag namarcha sa dalan ng mga militante nga hubon sa tuyo nga hangkaton ang panguluhan ni PBBM sa pagsulbar sa pinakadako nga krisis sa Pilipinas nga ginbilin ni PRRD. Doon pa ni Rosales sa piyakadako ng utang sa Pilipinas nga nagdangat sa masobra 12 trilyones pesos. Pag-atumangon man ni PBBM ang kapigaduhon, unemployment, manubo nga sweldo, human rights violations, sabat sa pandemya, kag nalakip na diri ang asod-asod nga pagsaka sa presyo sang gatong nga nakaapekto sa madamo nga pumuluyo. Panawagan man ni Rosales sa administrasyon ni PBBM nga kakasuna ang red tagging kag pagpamatay sa grupo sang mga aktivista. May kabudlayan, suro kay Sentrong Samahan ng mga Tsuper at Operators Negros Occidental, lakon ESTO na Chairman Albert Villanueva ang pagpatuman sang pagsaka sang pletihan matapos ini ginaprobahan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB. Suro kay Villanueva, ginakhangawan ini sa mga drivers kag operators bangod posible ini magtugas ang paglalisay sang driver kag pasahero bangod wala sa may ginahatag nga fare matrix o kon written documents sang LTFRB. Dugang pa ni Villanueva, may mga pasahero nga nagapangita sang basihan kag suno sa iya paglapas sa lahi ang pagpanukot sang dugang sa pletihan kung wala sa ipakita nga fare matrix. May kabudlayan man bangod wala sang pamangkutan labi na nga wala sa opisina ng LTFRB diri sa probinsya. Nabaluan ginaprobahan sang LTFRB ang saka sa pletihan kag ang Undok Transport Group sa Bacolod ang magapatuman sang 12 pesos nga plete umpisa subong adlaw Hulyo 1. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, pag-saulugon sang pinakadaan nga eskwelahan sa siyudad sa Bacolod ngamong Negros Occidental High School ang isa katuig nga 120th Foundation Celebration umpisa karon nga adlaw Hulyo 1. Ginpahag ni Donna Bella Aposaga, Assistant Principal 2 kag Foundation Day Chairman, nga ang kahiwatan ang nagabase ini sa #PayItForward. Sunod kay Aposaga, nagalaong nga pagis na yung papaambit man sa mga alumni sa ibang nga taong inanatunan sa eskwelahan. Mangin highlight man sa kahiwatan ang kontribusyon sa blutuan sa komunidad nga mga bulig sa stakeholders para sa eskwelahan. Ini ang unang ation nga sa ulugo ng ini kahiwatan matapos ang 2 ka tuig nga COVID-19 pandemic.
Ang kayawataran na tuon man sa unang face-to-face graduation sa senior high school ang mga estudyante matapos ang 2 ka tuig nga ginapatikan ini virtually. Ang NOHS ang unang gitawag nga Instituto Rizal kag nag-umpisa sa Hulyo 1 tuig 1902 nga may 125 ka mga enrollees kag 3 ka American teachers. Sang 1931, ang eskwelahan ang hinahadlan nga Bacolod High School, tubtub nga langin Negros Occidental High School. Kag sa katapusan nga balita, lokal na recover ang masobra 300,000 pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu sa buy-bust operation sa Acacia Boulevard, Barangay Mambulak, Syudad sang Silay sang Miyerkules sang hapon, Hulyo 29. Ang nadakpan ang ginkilala kay Arvin de los Reyes, 39 anyos, kag residente sa Acacia Boulevard, Barangay Mambulak, Syudad sang Silay. Sudo kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang hepe sang Silay City Police Station. Halin pa sa bulan sang Enero, sining nga tuig ginabantayan na sang kapulisan si de los Reyes matapos may baluan nga nagaduso ini sang illegal nga droga sa syudad sang Silay. Si De Los Reyes ay yaraman sa watch list sang Silay City Police Station kag ginakabig nga high value individual. Nakumpiskar sang kapulisan ang 17 ka sachet sang ginasuspetsuhan shabu kag isa ka no ties sang shabu nga nagabugat sang 50 gramo kag may estimated market value nga 349,000 pesos. 600 pesos nga buy-bust money kag mga drug paraphernalia. Preso karon si De Los Reyes sa custodial facility sang Silay City Police Station. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:15. President Bongbong Marcos formal nga nagpungko bilang ika-17 nga presidente sang Pilipinas. Samtang Korte Suprema nagpapanaog sang TRO sa pagpungko ni Anay Commissioner Juan Aguanzon bilang party list representative. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Kag And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Adlaw, ang mapaambit naman ni Tita Wilma sa inyo kahapon ko na nadumduman ninyo atong dragon fruit. Bawa sa pagkanamit-namit man to sa dragon fruit ni Jana Fernandez from Drama Department. Okay, thank you so much. Ang nagsulod naman sa pensar ko kaina nga nalabayan ko ang tinanok nga saging nga nabaligya sa gwa sang tsindahan pagliko gid sa ginasakyan ko. Anay, amo naman na guru i-share ko sa ila karon ay ang saging nga saba bala na. Ang saging nga saba ina na naman ang ipaambit ni Tita Wilma sa inyo. May mga maayo man bala nga benepisyo para sa aton kung magkaon kita sang saging nga saba ting iba niya lakatan. Damo klase nga nga saging, di ba? May ara mga sweet banana or senyorita para sa iban, di ba la? May ara nga ano pa gani
ang isa pagid bala nga klase sang saging kadamo nga sang klase sang saging di bala ang green na nga maluto sa nami man sa himon banana cake do something amo sina nagkalain-lain nga mga saging pero nami gali ang saging nga saba may mga maayo siya nga benepisyo para sa aton iya ikaayong lawas pero ano bala Tita Wilma ang mahatag sina sa aton di bala magsiling tagani wow oo ano na lang Nagapabaskog sang aton immune Good morning dira kay Faustino Capilio Navarro Jr. No? Si Dennis Lindes, niya biskan ako lang isa kaya ako patumbahon ang mga kasumpong. Kasumpong. Ikaw na, Densi. Ikaw Ikaw na na. strong eh. Ikaw na si Superman. Ano nga nakita ko man sino ko nang daw pinakatanga nga superhero ko no? Sino? Si Superman ko no. Nga ho. Kay ang yabre para sa gwa. Oo na. Ati may iban man ng mga superhero nga ila brief. Ito ang mas tanga pagid ko no si Batman. Oh. Kaya sunod dyan si Superman. Kasabag naman. May panamuhan eh. Dahil mga superhero sunod nila si Ati may Superman. harap pagidaan niya. Ha? May harap pagid niya. Yung sino pagid? Ang pinakatanga pagid eh. Ano? Hindi ko lang pagambala. Hindi mo lang. Hindi mo kasi mag-ambalaw. Hindi lang bala. Secret lang bala. Parang tamyawa na bala ng mga kaksyon to. Si Mary Grace Arroyo, dira sa may New Jersey. Ging Arroyo. Ging, mga agad-aging may nagulong live tayo, no? Ay. Tika sa US na saya. Sumayo ng live. Siyempre eh. Sige. Ma'am Luing Melos, good morning man. Mga classmate ko man mo. Una, classmate ko na sila. Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Sinitiray niya doon mga classmate nga Mary Grace Arroyo. Lain ko naman niya nga, lain nga classmate. Russell Gomez. Ate sige, agaw Kama na. Good morning man. Kay si Ma'am Elizabeth na tamyaw mo na no? Elizabeth Malakagamala, good morning. Sige. Pa-shout. Ay, Klein. Ano, hindi may nagtala. Baby Gregorio Yulo, good morning. Kalayo na si Muro. Agali ka. Kay Peter Yan, Alagarbes dapat pa lang. Jr., good morning. Basi si Sige. Don Ikong Ha? Basi si Don Ikong Ambot Ang lang. bana, blan ni Dunya, Elena Aligarbes, Ba, blan. siguro eh. Opon ba si bata? Baby Gregorio Yulo, good morning. Si Charlotte Osborne, correct? Good morning. Hello sa Solas family sa Panokoy, especially kay Serio Xiao. Also sa IF Green. Ano ni? Hindi ko na makita ang sugpo ng Action Boy. Kaya nag-send siya sang 500 stars. Ay, salamat, Gid. Thank you so much. Masabi Action Boy ang sugpon. Wait lang. Kaya basta makasend ang stars sa Lawig ang greetings. Si Nakakabasa ang Kwan, sugpon. si Charlotte Osborne. Yes. Good morning, Bacolod. Hello kuno sa Solas family sa Pahano ko, especially kay Serio Xiao. Also sa IF Green Technology. Yan ni amigo ko Junjun Solas. Seeds of Hope. More aquaponics project to come. Wow, aquaponics. Gusto ko na bala. Ano na siya? Magtanom ka na siya sa mga lettuce. Hindi ko magsala Tanong ka sa mga lettuce. Any da nga mga gulay. Gamit mo ang water lang. That's why aqua, goro. Aquaponics. Oo. Kaya Uy, I want that. Mga I want that. green technology na mo. Si kasama na da si... Gabali, ano na sila? Baligya? Or what? Saan ka mo sila? daw sila gid dyan ng tanom. May doon. Basta kita ko na daw mo mga tanom na da. Wow. Guro gusto katudlo ko na. sila guro. Basta Gusto ko katudlo na. sila or what. Oo. Kaya ning si Kwan, ning si Junjun Solas, nga sa IF Green Technology, manghud ni siya ni Charlotte Osborne. Very, ano na siya, Black Action Boy. Very... And Kwan, environment friendly. Oo, kanami siya. Tapos ano siya bala, hindi mo siya kinanglan. Yung sang lapad na duta. Yung mong, Correct. bisan sa imong rooftop, kung may rooftop ka da, pwede ka da katanom. Or Correct, extra lot mo da sa Oo. kilid sa inyong balay. Pwede, gid. Correct. Namin na siya, Action I think Boy. amo na siya ang Kwan dira, ang ano sinadala, no? Ang technology behind. Oo. Basta daw ko namin. Gaplan ko na galing Nakuha ni siya- magbakal eh. Actually, hindi siya nga, kung ano, ining Green Technology, IF Green Technology, na-feature ni siya sa isa ka national TV. Yung Okay. feature ni siya, oo. Sa national TV. Na-add to cart ko na sa Shopee. Kung na mo guro. Kaya pwede ka malang kabakal, kit lang sina mo. May mga instruction lang, kagano. okay. Di galing nga ba, wala pa ko plastaran, balahaw. Kung na mo si Basi pertaining support ni, kung ano, ni Joanne. Oo.
Thank you, kid Charlotte Osborne. Yes, thank you, Miss Cha. Harap sa guro sa Kwanay, harap sa guro sa Japan. Japan siya eh. Jessa Sarumines, watching from Barangay Kudkod, San Carlos. Renz Roslaho, ang isa di ka balingag yun, ano na di siya man. Okay, kagina pa na. Subo na tayo nag-appear si mo, ya? Hindi, kita ko na kayo na pa, ginapanunduman ko kay tikdo kahungod-ungod na gining iyan eh. Sige No? na. Nakahungod-ungod ni iyan. Yung balingag lang kuan. Gusto ni guro nga matamyawan ko gid sa guro. Asabad. Ha? Sige na, may vlog ko makaroon. Again, balik-balik kong gitsa kay kita ni ginong pangita. Renz Rose Laho. Good Hindi morning. kuti dasang kulutihon niya tayo kay. Happy birthday man gali kay Tet ano man? Especially Jem. Ano Jem Laurencio. Happy birthday! Happy birthday. Yes. Araman Action Boy, si Miss Jeannie Sulgo na. Good Yes, morning. Si Roberto Docado. Good morning. Esmeralda, ano ni Bago? Lugar na sa? Puro Okay. Esmeralda na sa bago Sige. Neresa Gonzales, morning man. Kag si Pito, bla si Father Pipito Gonzales na sa Good Boulevard. morning. Standby na kita sa mga balita national. And the winner for digital storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Adlaw, ang mapaambit naman ni Tita Wilma sa inyo kahapon ko na nadumduman ninyo atong dragon fruit. Baw sa pagkanamit-namit man to sa dragon fruit ni Jana Fernandez from Drama Department. Okay, thank you so much. Ang nagsulod naman sa pensar ko kaina nga nalabayan ko ang tinanok nga saging nga nabaligya sa gwa sang tsindahan pagliko gid sang ginasakyan ko. Anay, amo naman na guru i-share ko sa ila karon ay ang saging nga saba bala na. Ang saging nga saba ina na naman ang ipaambit ni Tita Wilma sa inyo. May mga maayo man bala nga benepisyo para sa atin. And the winner for digital storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, balik na sa Malacanang ang pamilya Marcos matapos ang formal nga pagpanumpa ni President Ferdinand Marcos Jr. bilang ika-17 nga presidente sa Pilipinas kahapon Huwebes.
Ini makaligad ang 36 katuig sa nagpalagyo si Ferdinand Marcos Sr. ngay pamilya sa pungsod kasunod sa pagkakasni sa pwesto bangod sang People Power. Si Marcos Jr., 64 anyos, ang nagpanumpa kay Chief Justice Alexander Gesmundo sa National Museum sang udto sa Hunyo 30. Sa naligid nga Mayo 9 eleksyon, Ang elementary nga evacuation. milyones ka boto. Antes naging presidente, si Marcos ang napangalagad bilang senador sang 2010 tubtub 2016, 2nd District Representative sang Ilocos Norte sang 1992 tubtub 1995, kag 2007 tubtub 2010, gobernador sa Ilocos Norte sang 1983 tubtub 1986, kag 1998 tubtub 2007, kag vice governor sang probinsya sang 1981 tubtub sang 1983. Nag-issue sang temporary restraining order o kung TRO ang Korte Suprema sa pagpungko ni Anay Commission on Elections Commissioner Rowena Guanzon bilang party list representative via substitution method. Nibalawan ginpaboran sa Korte Suprema ang pangabay sang Duterte Youths nga certiorari pending kag mas maid-id nga ang pag-review sang COMELEC resolution nga nagapanugot kay Guanzon nga mag-substitute bilang first nominee sang party list nga P3PWD nga nakakuha sang isa ka pwesto matapos ang eleksyon. Ginataga naman sa napulo ka adlaw sang Korte Suprema si Guanzon ang COMELEC kag ang P3PWD kag ang House of Representatives para magsabat sa petisyon sang Duterte Youth. Ginpahayag naman ni Senador Ronald Bato de la Rosa nga sala ang mga kabalaka nga mapalpak kag magresulta lamang sa militarisasyon ang iya pagbuhi sa liwat sa Reserve Officers Training Corps kon ROTC. Ginapangabay ni de la Rosa ang mga nagakontra sa ROTC nga tanawon ang mga positibong aspeto sa programa. Suno sa senador nga siguruhon niya nga wala sang matabo nga militarisasyon sa ROTC kag suno siya padayon nga mga pangibabaw ang mga sibilyan. Paatag pa ni De La Rosa, tuyo lang naman sa programa nga mapreparar ang mga kabataan nga Filipino sa pagdepensa sa pungsod kung kinahanglanon kag nasaad man suno sa iya ini sa konstitusyon. Nagtaliwan si Anay Camarines Sur Representative Rolando Nonoy Andaya kahapon sa aga Huwebes, Hunyo 30. Base sa post sa official Facebook page ni Andaya, ginkompirmar sa iya bata nga Sanday Ranton kag Katrina ang pagtaliwan sang ila amay. Nagpangabay ang pamilya sang pagpangamuyo, wala naman ginpalayag sang pamilya kung ano ang naging kabangdanan sang kamatayon sini. Si Andaya nagserbe nga House Majority Leader sang isa ka tuig sa idalom sang 17th Congress. Halin sang tuig 2006 tubtub tuig 2010, nagserbe man ini nga secretary sang Department of Budget and Management sa idalom sang Arroyo Administration. Ginkuga tubtob mapatay ang isa ka 30 anyos nga babae sa siyudad sa Davao matapos nga nag-isol ini o kung wala gindayon ang iyas niya kasal. Sunod sa report, ang suspetsado diri amo si Mallory Bitel Gumanan, 35 anyos, kag residente sang Banwa sang Magsaysay sa Davao del Sur. Sa investigasyon sa Davao Police Office, nasapon ang biktima si Joan Balabagan Lintang sa banyo sa isa ka inn sa CM Recto sa barangay 35D sa Hunyo 26. Sunod sa kapulisan, nag-check-in ang ining magnobya mga alas 12 ang udto sa among adlaw kag may ginawayan. Rason nga nagdesisyon si Lintang nga hindi na pagdayonon ila kasal. Rason nga ginkuga ni Gumanan si Lintang tubtob mapatay. Ginsulod ni Gumanan sa banyo ang bangkay ni Lintang antes nagpalagyo. Naimaluan ang surrender sa Magsaysay Municipal Police Station si Gumantang kag mga patubang sang kaso nga homicide. Nakaabot na sa pungsod ang bangkay sa abogado nga si John Albert Jal Lailo nga gintiro kag napatay samtang nagabakasyon sa Philadelphia sa USA. Nagabot sa Miyerkules sa Ninoy Aquino International Airport kung naiyang eroplano sakay ang bangkay ni Lailo. Madumdumang nga tabo ang makasilid ni nga pagtiro kay Lailo sang Hunyo 19, 2022 oras sa Pilipinas. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Good morning na sa aton nga mga kabiyanan sa Police Station 6. Yes, Backup good morning mga sir. Good morning din sa inyo. No? Standby na kita sa Action Report, second portion. Upod ka Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod ka sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Live